public library sa syudad sa Santa Filomena, Arevalo, ginbuksan na. Mayor Jerry Treñas nag-storytelling sa mga daycare children. Kag, Haro Plaza, masunod nga buksan, pananglitan matapos ang renovation. Bukas na para magserbisyo sa publiko ang public library sang Iloilo City Government sa Santa Filomena, Arevalo. Nagtampong sa launching kag ribbon cutting si Mayor Jerry Treñas kaupod kay Councilor Miguel Treñas. Yara man ang mga tiglawas gikan sa Sigma Rho Fraternity, barangay officials, kag mga daycare children. Para mahatagan sa importansya ang pagtuon kag pagbasa, mismo ang alkalde ng syudad ang nag-ubra sang storytelling para sa mga kabataan. He went up a hill. Nagkaka siya sa gamay nga bukid. Tapos, pagkaka iya, may nakita siyang batong kapakadto sa bear. Ang Santa Filomena Library ang temporary site sang public library tubtom matapos ang Chief Justice Ramon Abancenian Public Library nga gintukod sa Arevalo Plaza. Komportable ang ginbuksan nga public library, mayara ini sang bangko kag lamesa, dasap computers para sa research kag may libre nga wifi. Gusto gid sa aton nga City Mayor nga si Jerry Treñas nga mag reach out ang aton nga syudad sa edukasyon sa mga kabataan. So, ginpatindog ini siya ang mga district libraries naton kay para mabuligan sila, masuportahan ang ilang pag-eskwela, especially sa ilang research, sa ilang storytelling, ibalik naton ang pagbasa sa kabataan. Una diri, may book donation drive man nga ginlunsar si Mayor Treñas, kaupod ang First Lady sang syudad nga si Mrs. Rosalie Treñas. Ang mga gindonar nga libro, ang karon yara na sa public library kag mahimo magamit sa mga estudyante. Amo man ang inisyatibo sang Sigma Rho Fraternity kag iban pang individual nga naghatag sang libro para sa Santa Filomena Library. Nami gini siya kay lapit ini siya sa mga schools kag para makakadto sila di ba lang free lang may wifi na kag may desktop computers nga magamit, so pwede gid sila di maka-study anytime sa among office hours. Bukas ang public library sa Santa Filomena, Arevalo, humulin Lunes tubtob Biyernes, umpisa alas 8 sa aga, tubtob alas 5 sa hapon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Matapos ang madinalagong nga turnover sang Molo Plaza, sunod nga balantayan na mo pangbukas sang Haro Plaza. Suno kay Mayor Jerry Treñas, patapos na ang Phase 1 sang rehabilitasyon kag madamo sang ginakaayo sa sulod sang Haro Plaza. Handom sa alkalde nga mapatahom ang plaza kada distrito para may destinasyon ang mga pumuluyo. Inibangod ang open spaces kaangay sang plaza ang nagapromote sang maayong paminsaron kag disposisyon sa kabuhi. Sa mga plaza, masunod siguro nga turnover mo ning Haro. Phase 1 naton managtapos na, plus the belfry, plus the bandstand, plus the Lopez-Haina Shrine. May dugang man nga robrahon sa likod nga bahin sang plaza para mapatahom pa ang palibot. Kabahin ini sang proyekto para maamlikan ang mga heritage sites sa syudad sang Iloilo. Ang sunod, ang Phase 2, amuning sa likod, isailohon ang ginakapihan dara sang mga PWD, isaylo lang sa kilid. So na mga dinosaur, isaylo man naton to sa 3-part, no? Nahibaluan, isa sa mga napasar ni Mayor Treñas adto sa Kongreso amo ang Heritage Act sa diin tinutuyo sini amo ang pagpartiniser sang pondo para sa rehabilitation o conservation sa mga ginakabig heritage and cultural sites sa Iloilo City. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.